Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Lasay-say sa aksyon na Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Pebrero 5, tuig 2020. Makita live sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa aming YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Anay Kafgu patay matapos gintiro sa syudad sang Sipalay. Bangkay sang babae nasapuan sa irigasyon sa syudad sang Bago. Sa balita national, hagna nga divorce lusot na sa komitiba sa Kamara. Pinoy seafarer isa sa nagpositibo sa nCoV sa cruise ship nga nagka-quarantine sa Japan. Kag sa atong balita international, Vietnam nagatukod sang field hospital sa posible influx sang virus. Sa sports balita, Junmar Fajardo hindi makapang sa PBA bangod sa injury. Kag sa atong balita entertainment, Angel Locsin gindayaw si Sharon Cunata bilang wonderful example. Detalye sa mga nagapangunang balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Una sa aksyon! Last size on Section Radio Philippines Standard Time. Kakaroon sa detalye na sa mga nagapangunang nga balita lokal. Patay ang 44 anyos nga na membro sang Citizen Armed Force Geographical Unit on CAFGU matapos ginatang last size 30 kinasang aga sa may sitio Bawoga, Barangay Kamindangan, Syudad sang Sipalay. Ang napatay ang ginkilala kay Amid Panangganan nga nakangkol sang igos sang luthang sa nagkanilain nga parte sang iyang alawasa. Sa pagpangusisa sang Sipalay PNP, matanom kung tani sang patdan si Panangganan kaupod sanay Ninita Garina Laurencia Julian kag Jamboy Julian. Sanggin palapitan sila sang apat ka mga suspect kag ginatang si Amida sang wala pa naibuluan nga size sang armas luthanga. Nadala pa sa Sipalay City Health Office si Panangganan apang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician. Samtang nagpalagyo naman sa wala may baluan nga direksyon ang mga suspetsado. Hustisya, ini ang panawagan sa pamilya Panangganan sa pagpatay sang ilahimata nga si Amid sa sitio Baw, Barangay Kamindangan, Syudad sang Sipalay. Ginpahayag ni Adar ang manghod ni Amid nga ginkakibot nila ang report matapos siya ginpahibalo sang kamagulangan nga bata sang iya magulang angod sa natabo. Suno kay Adar, wala sila sang may napensar nga kontra or may kontra ang iya magulang tungod isa ini kamabuot kag matipan sa pamilya. Si Amid ang may 5 ka mga kabataan sa diin ang magulang ang grade 7 pa lamang, samtang ang kamanghuran na pulo pa lamang kabulan. Ginako ni Adar nga limitado lamang ang ila ihibalo angod sa ila magulang tungod kung saan uman sila nga nagakit-anay. Nagalaom ang pamilya nga mahatagan sa madali nga panahon sang kasulbaran ang kamatayon sang ila nga himata. Galing sa inang natabo, doon nakibot lang ko ng nagkagtong bata yung gintiro ko na si Papaya. Kaya siling ko, duway man na sala sinong Amid, duway man na kontra. Tapos do hindi man kami siling adlaw-adlaw ga kinitanay, kitungod kay layo ko. Gabahin sang utod ni Amid si Adar nga Panangganan. Sa iban ka balita lokal, nasapwa naman ngang bangkay sa isa kabay sa irigasyon sang Punok Green Hills, Barangay Atipuluhan, Syudad sang Bago kinasang hapon Pebrero 5. Sunod kay Jonel Belandres, pumuluyo sa mga lugar kag una nga nakakita sa bangkay. Nasalaan sini nga patay nga sapat ang napalibutan sang basura sa mga irigasyon. Sanggin palapitan nakitaan sa mga pumuluyo ang buhok sang tao kagilayon nga nagpatawag sa otoridad. Ang babayi ang wala na sa pang ibabaw nga bayo. Sulod sa investigador sang Bago City PNP nga si Police Staff Sergeant Erwin Hamandre, wala pa sang identity ang napatay bangod wala man sang may mga na-recover nga dokumento sa iyang alawas. Nakitaan naman ang pula nga bayo sa kamot sang napatay. Nakasoksok ba ini sang pedal nga shorts kang nakasapatos. Ang bangkay ang yara karon si Saka Poneraria sa may syudad sang Bago. Padayon pa investigasyon sa mga kapulisana sa amo nga insidente. Sigar na mundi sa diri sa Punok Green Hills, Barangay Atipuluhan. Huwag siyang may kakilala sa iya, sir. Okay. So, posible nga ini nga kasapuan nga bangkay di subong sa irigasyon, posible na galing sa ibang nga lugar. Ano wala mo siyang pila, sir? Oh, pero may dugo. Mo lang to sarang dugo sa iya nga ilong. Dapat yan si Bago City PNP, si Police Staff Sergeant Erwin Hamandre ang investigadora.
Sa iba niyang balita lokal, nagnegatibo ang 43 anyos nga lalaki nga Canadian national sa novel coronavirus nga una ginobserbahan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Suro kay Vice Mayor Alcide Familiaran, ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus, Pebrero 3 ang gabi isang nagwa nga negatibo ang resulta sang test sang foreigner gikan sa Research Institute for Tropical Medicine ukon RITM. Suno kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Interagency Task Force, gin-discharge na sa hospital ang Canadian national pero ini ang ipaidalom sa 14 diyas nga monitoring o home quarantine. Ang Canadian national ang may travel history sa Taiwan kay gindala sa hospital nagdigad nga Pebrero 1. Sa isa ka statement, nagpasiguro ang nasambit nga hospital nga ila ginapatuman ang istrikto nga infection control measures kag protocols para sa mga pasyente nga gina-quarantine. Nagpahanumduman ang hospital sa publiko nga likawan ang pagpalaptas sang sala nga impormasyon. Yes, ang Canadian citizen nagwa na ang result and good news the public to know negative siya sa coronavirus. Ang kawain sa pagpahayag ni Vice Mayor Alcide Familiaran. Gin-quarantine sa karon ang duha ka mga bago nga patients under investigation ako na PUIs bangod sa posibleng novel coronavirus sa isa ka tertiary hospital sa syudad sa Bacolod. Suno kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Novel Coronavirus, ang isa ka PUI ang isa ka lalaki nga foreigner na edad sa 67 anyos kag naka-layover sa pungsod Taiwan, kag isa ka Pinoy nga ginabanta na edad 30 to 40 anyos kag may travel history naman sa Hong Kong nga pares nakabatsyag sang flu-like symptoms. Suno kay Tan, subong adlaw Pebrero 5 ipadala sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM ang specimen sang duha ka bago nga PUI para may baluan kon positibo o kon negatibo sa coronavirus. Sa karon, 4 na ang PUI sa probinsya samtang pending pa ang resulta sang test sa mga PUI nga ginalakipan sa isa ka 12 anyos nga lalaki kag sa ka 58 anyos nga babayi. Liwat nga nanawagan si Dr. Tan sa publiko nga hindi magpanik bangod ang PUI ang hindi pa makabig nga positibo sa novel coronavirus kag nagpahanumduman nga i-practice ang proper hygiene. For aton PUI subong. Pero it doesn't mean nga nga positive ha sa 67-year-old foreigner nga isa Filipino do around the 30s to 40s. All males sa isa foreigner, ang 67-year-old foreigner. Dapat yan si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sang Interagency Task Force. 33.5 milyones pesos ang ikapainya pondos ng gobyerno provincial sa Negros Occidental agud gastuhon sa Provincial Interagency Task Force batok sa 2019 Novel Corona Acute Respiratory Disease o kon 2019 nCoV ARD. Ini ang ginpahay ni Governor Eugenio Jose Lacson kadungan sa paglansar sa kapihan sa Kapitolyo sa Governor's Office subong adlaw. Suno kay Lacson, ang 3.5 milyones pesos ang gamiton para sa pagpamakal sa personal protective equipment kag ang nabilin ang para naman sa prevention kag control sa nCoV. Dugang pas ng gobernador, ini nga pondo ang pagakuwaon sa Special Trust Fund sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Una na nga nagpasar sa resolusyon ang CDRMC sa Bacolod, agod painan sang 10 milyones pesos nga pondo ang kampanya batok sa nCoV. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Action Radio Philippine Standard Time o gali ang pag-inom sa DTX 500 bawal ang DTX 500 na may tatlo kuma anti-diabetic properties, charantin nga nagapanubos ang glucose, VC nga nagakontrol sa imong blood sugar, hag polypeptide nga may kaanging epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan na Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Sa House Committee on Family Relations ang hagna nga absolute divorce kag dissolution of marriage sa pungsod Pilipinas. Ginaproba ng hagna matapos gamiton sa mga kongresista ang Rule 48 sang malubong nga panalgan sang Kongreso. Sa idalom sang Rule 48 sa kahiring na lang sang komitiba ang kinahanglan kun ang isa ka hagna ang nakapasa na sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa sa itong nagligad nga Kongreso. Angot sini nagtukod na sang Technical Working Group o kon TWG ang komitiba agod i-consolidate ang tatlo ka hagna angot sini. Target sang TWG nga makabasa sang committee report angot sini antes matapos ang bulan sang Pebrero karon nga tuig. Isa ka Pinoy seafarer sa napula ka tawo nga nagpositibo sa novel coronavirus sa isa ka cruise ship nga nagdungka sa Japan inibasi sang ipagwa nga pahayag sang crew operator nga Diamond Princess. Ang iban pa nga nagpositibo sa 2019 novel coronavirus ug 2019 nCoV ang ginalakipan sang American, Australian, Japanese kag Chinese national halin sa Hong Kong. Ang Pinoy seafarer kay iban pa nga nagpositibo ang ginpapanaog sa barko sang Chinese Coast Guard para madala sa hospital. Magapabili naman nga nagka-quarantine sa sulod sang 14 ka adlaw ang 3,700 ka mga pasahero kag crew sang barko. Sa karon, ginahulat pa ang resulta sa specimen sample sa mga sobra 1 ka pasahero. Ang barko ang nagdungka sa Yokohama, Japan, kay ginaging quarantine matapos madiskubrihan nga 1 ka pasahero sini halin sa Hong Kong ang positibo sa virus. Luyag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga personal nga abi-abihon na mga Pinoy nga gikan sa China nga magapuli sa Pilipinas sa maabot nga Sabado nga adlaw. Kasunod nga ginaprepara na sang gobyerno sa Pilipinas ang pag-abot sang unang nga batch sang mga Pinoy. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ginaistoryahan pa sa karon sang Presidential Security Group o kon PSG at Presidential Management Staff o kon PMS ang seguridad sang presidente. Una nga nagbando si Duterte kay Health Secretary Francisco Duque III nga abi-abihon na ma-repatriate kag siguraduhon na nga in place ang mga protective measures. Ang mga repatriate sa magabot sa Clark International Airport kag ang pagadalon sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija para sa 14 dias nga mandatory quarantine. Sunod kay Foreign Affairs Assistant Secretary Eduardo Meneza, kapin 42 ka mga Pinoy gikan sa China ang nagpabutyag nga magbalik sa Pilipinas. Gin pakamalaot ni Muntinlupa City Representative Rafi Biazon si Health Secretary Francisco Duque III matapos wala ini nagtambong sa hearing sa Kongreso para talakayon ng tikang sa Department of Health kontra novel coronavirus. Sa hearing, nagpabudyag sa pagka-dismaya si Biazon bangod wala ang presensya ni Duque nga nag-inspect sa containment facility nga pag-aabutangan sa posible kaso sa nCoV. Sunod kay Biazon, dapat nagtambong sa hearing si Duque kag hindi nga manug-inspect lamang sang kwarto. Nagapati si Biazon nga may mga pamangkot sa hearing nga si Duque lamang ang magkasabat apisar nga present man ang iban nga opisyal. Nagpanugyan naman ang kongresista kay Duque nga hibaluon sini ang iya mga prioridad. Una sa balita, una sa aksyon.
Las 6:25 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sa mga balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gilamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahitangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang. Una sa aksyon! Las 6:28 sa Action Radio Philippines Standard Time. Kagaron sa detalye sa aton balita international, nagtukod sa nga field hospitals ang Vietnam nga may 1,000 bed capacity nga sarang mag-akomodar sa posible paglaptas ng kaso sa coronavirus. Sa karon, may napulo ka kaso sang virus sa Vietnam, kalakip na ang 3 ka tawo nga wala sang travel history sa China. Ang virus una nga gindeklar bilang global health emergency sa World Health Organization nga nagpatay sa malapit 500 ka tawo kag nag-infect sa masubra 24,000 kag kalabanan halin sa mainland China. Sa business hub sa syudad sang Ho Chi Minh, sa diin ang 3 ka kaso ang nakompirmar, 2 ka existing facilities ang gin-convert bilang field hospital nga may 500 bed capacity.
Sa Hanoi, duha ka military facilities ang ginhimo na nga quarantine centers para sa 1,500 ka tawo samtang nagapreparar ang pungsod sa pagbaton sa 950 ka tawo halin sa China agud i-isolate. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, hindi sa karon makahampang sa Philippine Cup sang PBA si Junmar Fajardo para sa San Miguel Beermen. Ininging kumpirma sang Beermen sa statement kasunod nga may shin injury si Fajardo kag wala pa naibaluan kung saan ini makabalik sa hampang. Kahapon nga daw Pebrero 4, ginpaidalam si Fajardo sa surgery nga nangin madidalagon suno sa iyang team. May mga patigayonon pa nga post-operation rehabilitation kay Fajardo para ini ang makarecover. Dako nga kawad-an si Fajardo para sa Beermen. Ilabi na nga target sang Beermen ang ika-anom nga sunod nga kampyonato sa Philippine Cup. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sa atong balita entertainment, nagwa ang pagka Sharon Cuneta fan ni Angel Locsin matapos mabasa ang appreciation post para sa iya sa megastar sa Instagram sini. Gindayaw ni Sharon si Angel tungod sa respeto nga ginahatag sini sa iya. Kalakip man sa throwback photo nila ni Angel, ginbalikan ni Sharon kung paano sila nagpakita sang respeto sa isa kag isa ni Angel. Kasunod sini, ginistorya ni Sharon ang effort sa mga pagtingwa nga ginahimo ni Angel. Nga sa masami, ginapasiguro nga makatamyaw ini o kung makahay man lang kung mahibaluan nga upod sila sa isa ka lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang mga balita sa aksyon balita evening edisyon. Karon nga daw Pebrero 5, tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Tag-aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon na Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.